Sa number 9, mga pumuluyo sa banwa sa Binalbagan nakapamunit sa mga bagay-bagay nga pwede pa mapuslan gikan sa nagasaka nga tubig sa suba. Ining eksena kay nasang aga sa may Binalbagan River sa boundary sa Barangay Marina kag San Jose sa banwa sa Binalbagan. Samtang nagasaka ang tubig sa suba, may nagaidas nga mga tawo nga nagabantay. Nagalantaw sila samtang ang ilang mga kaingod balay nagapamunit sa mga bagay nga pwede pa mapuslan sa mismo nga suba. Sa igad sang dalan, may natipon na nga mga kahoy nga pwede pa magamit. Miyara sa mga prutas kaangay isang saging, kapayas kag lubi. Dumidugay ang lalaki nga ini, nakasikop kay nagkuha sa container nga may unod nga krudo. Istorya nila, kadamo sang nagakaanod sa suba. May balay pagani kuno nga naanod kag ang portahan na stock sa idalom sang taytay. May nakalabay man nga patay nga baka kag patay nga baboy. Mas mataas pagid ang tubig subong adlaw kung ikumpara sa kahapon. In kaso kinahanglan iga-evacuate, nakahanda naman sila. Pero samtang wala pa, amo sini ang ilagi nakasakuan ang maniod kag mamunit sa suba sa mga butang nga pwede pa mapuslan. Kako nung ginanaw? Buhi pa? Patay na. Patay na. Baboy. Baboy pagit patay naman. Balay. Oo. Mera man. Oo. Gertahan na nila yun. Gertahan na. Ano yung bilhin? Ano? Gertahan. Ano pa tayo sa balayo? Oo.